Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang inyo mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kon ano man ang ginhambal sang natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. Maayong aga sa aton mga pinalangga nga mga manugpalamati. Tubtob sa aton malabutan sang tingog sang aton nga programa, Kadalag-an sa Agrikultura diri sa Negros Occidental. Ini liwat ang inyong alagad, Lucila Perartilla, kag ang aton subong nga ginapangimbulahan gid sa maayong aga ang aton mga kaupod sa Office of the Provincial Agriculturist. Of course, ini nga programa ginadul-ong sa inyo sang Department of Agriculture, Regional Office 6, sa pagpanguna ni Executive Director Renilyn Ricoter, kaupod ang iya duha ka technical directors, ang Engineer Jose Albert Barobo kag Doctor Peter Sobrevega. Ini man nga programa ginasakdan sang Provincial Government of Negros Occidental sa pagpanguna ni Governor Bong Lacson, kaupod ang iya nga Vice Gobernador Jeffrey Ferrer. Kag of course, ini nga programa ginaimplementar gid sang Office of the Provincial Agriculturist. Sa sini nga aga, matahom na gid ang aton nga topiko, no, tungod sa ari naman kita sa isa ka sektor nga partner gid gihapon siya sang aton sa Department of Agriculture, no? Diri naman kita nayon sa ginatawag naton nga sa sud-an naman na sila kung ga-istorya kita about food sufficiency. So, subong naman nga aga, aton naman nga kilalahon ang aton kaupod diri sa Office of the Provincial Agriculturist, no? Nga nag-implementar naman iya sa programa sa under sa fisheries. So, siguro akon, hindi ko gid pagpalawigon sang introduce ang aton nga partner subong nga aga, no? Kag maayong aga gid sa aton nga kaupod diri sa Office of the Provincial Agriculturist. So, akon nga ipakilala sa inyo ang division head sang aton nga Fisheries and Aquatic Management Division or FAMD, no? Ang, without much ado, gusto ko nga ipakilala si Sir Ruel S. Almoneda. Sir, good morning. Kag i-greet naton ang aton nga mga manugpalamati. Maayong aga sa tanan sa pagpamati sa among programa. Okay. So, sa sini nga aga, sa akong ginhambal sa inyo nga ano naman na sa special sector naman kita, no? Ang aton naman nga mga mangingisda, ang aton nga mga fisher folks, no? Ang mga nagalibod sa isda, no? Sila naman ang aton tagaan subong sang atensyon or igtalipangon. Sini nga tion, aton ginabatian kung ano naman ang mga programa nga ginadihon or gina-implementar sa Office of the Provincial Agriculturist na pertenecer sini nga seksyon. So, magpamati kamo tanan, kung tungod kay dako man ini siya nga issue or concern sa aton man, hindi lang sa aton mga mangunguma, sa aton mga farm laborers, of course, tanan-tanan ta nga mga pumuluyo diri sa Negros Occidental, bisan gani sa bilog nga Pilipinas, no? Naga, ano man sini, apektuhan man sini sa isa ka sektor nga ginatawag naton nga fisheries, which is, of course, under man ni siya sa BFAR naton nga programa. Okay, so, pamangkuton naton si Sir Ruel sang ila nga mga programa, kung ano subong ang mandatos, no? Ano ang mandatos sang Fisheries and Aquatic Management Division? Ano ang ila nga mga functions as an office? Sir? Ang amon nga opisina, ang amon nga division, ang Fisheries and Aquaculture Management Division, may ara ni sang tatlo ka seksyon nga nagahandle sang tanan nga mga programa under sa fisheries. Ang isa dira iya ang fish production section, ang isa ang fishery resource management, and ang fisheries post-harvest, Post-harvest. section. Yes. So, sa fish production section, amo ni ang nagadumala sang tanan nga production sang tilapia, mga fingerlings, mga fry, kag amo ni ang ginahatag, gina-distribute sa aton mga farmers. Yes, ang nag-request na sa office. Request. So, ang mga farmers nga sa aton kabukiran, sa mga farm na muna, napangayo na sila libre. Ginahatag na sa kuwan. Kag since na wala kita sang maayo na lugar para butangan sang hatchery, may ara kita sang kuwan, sang tie-up sa BFAR. So, nagabulig kita na paggasto sa mga pagmintinar sang farm. Gani sa production sang fry, gani mapahatag kita sa aton mga kliyente, sa mga farmers and fisher folks. Okay. Isa man sa mga obra sa under sa fish production, amo na ang pagpatin-ag pa gid sa production sa aton mga sa bangin sa fish pond, aquaculture. Okay, sa fish pond. So, gabulig kami technically, kag ano, kung paano pagdumala, kag kung paano pa gid ang pamaagi kung paano makaganansya ang aton mga fish pond operators. Yes. Sa pa gid ang aton sa baybayon naman, ang pag-develop sa aton mga kalabahan, mga pag-culture sa green shell, Green shell, sa iban pa na mga hiliputon para mapatin-ag ang aton sa fish production, ang mga fish cages, o under na sa mga section. Okay. Ang isa sa pinakadako, ang dako nga mga pag-importante nga papel para sa Fishery Resources Management section. Ini nga section, amo ni ang nagahandle sang pagbulig sa aton mga local government unit, ang munisipyo kag ang syudad. Pag-review sang ilang mga ordinances. Ordinances, yes. So, pagbulig sa ilang mga technical na assistance para sa mga, kuwan, ilang marine protected area, Okay. pag-manage, pag-establish, nato. O pag-monitor underwater. And then, sa law enforcement, dako ang papel naton sa pagbulig sa ila na mapaayo kag maging ma-strengthen pa gid, mapabaskog ang ila nga mga activities sa fishery law enforcement, sa mga bantay dagat. Kay dira, ang probinsya, kaya sa opisina sa provincial agriculturist, gahatag kita sa mga equipment. Mga GPS, kung ano pa gid mga equipment, makabulig sa ila nga operation sa bantay dagat. Ang isa ka parte sini, aside sa pagbulig sa local government unit, sa mga syudad, sa mga munisipyo, ang isa ka importante na parte diri, ang aton assistance ang ginahatag directly sa mga fisherfolks. Okay. Kay sa fisherfolks, under ini sa mga Fisheries and Aquatic Resources Management Council or FARMC, na ang lain naga-require na ang kada coastal LGU, mga city and municipality, dapat niya makaporma sila kung maka-organize sila sa FARMC. FARMC, okay. So, dira ya kita ang naga, kuwan, kita ang Nag-assist, nag-assist. Yes. Sa bulig kita sa isa na. Gani, ining ato na fisherfolks, may ara sang direct participation sa management, kag, kuwan, management and protection sa ato nga baybayon. Kay siyempre, ang ato mga isda nagasalig sa atong baybayon, sa ilang livelihood. So, dapat may ara sila sang participation da. Hindi basta-basta makapasar sang ordinansa ang isa ka munisipyo or syudad kung wala sang consultation sa mga amo ning council. Okay. So, isa na yan sa mga kuwan da. So, nagahatag man kita sang kung ano ang kailangan nila sa mga, what is it, institutional development sa fisherfolks. Hatag man kita sa assistance para sa ilang livelihood. Kag kung ano pa gid na mga kinahanglan sa aton mga fisherfolks sa people's organization. Another section sa ato na, ano, ang sa among division, amo nang fishery post-harvest. Post-harvest, yes. So, base sa kuwan, sa research, sa mga findings sang kuwan, sang ato na gobyerno, sa mga kuwan niya, na ang fish catch sa aton mga isda, almost 25% sina nagakadto na yan sa wala, no waste bala, mga post-harvest waste. So, amo nang target naton ma-reduce. Ma-reduce ang waste. Kay kung mapanubo naton ina, bisan wala sang livelihood, ma-increase ang ila na kuwan, ang ila na income. Income. So, paagi sa post-harvest kag value adding, ginabuligan naton sila, gina-train sila kung paano pag-handle sila, halin sa dagat, pagkadto sa baybay, bag-o nila dalhon sa market, kag ang parte sang ila na kuwan, mga dako, mga fish catch, hindi na yang kung ano mabilin lang sa market, amo na yang i-process nila, kundi pagka dako na niya, ma-allocate na gid na yan. Ma-allocate na, okay. Tinutudloan naton na kung paano pag-handle sila. Mga deboning, naghatag kita sa mga kuwan, mga Training sa mga training. Tapos sila mga canning, sardine making, mga muna, tapos mga processing. So, kung ano pa gid mga kailangan nila dahil mga equipment, ginatagaan man nato na sila sa ang mga organisasyon. May ara kita sa mga tagaan sa mga freezer, mga pressure cooker, kag damo pa gid ang mga packaging material, mga ginahatag na sila. Gani ma-improve ang ila nga marketing sang ila nga produkto. So, ina tanan niya, ginahimo sang division. May ara pa gid sang isa ka special na unit nga ginahandle ang among division. Amo na iya ang Marine Biotoxin Testing Center. Yes, okay. Very, So, ina iya, gina-secure sila ang safety sa ato na seafood consumer sa probinsya. Oo. So, ang tanan nga mga kuwan sila, ang tanan nga baybayon, ginamonitor na sa aton opisina, gani mabal-an naton kung hilway pa bala or libre pa sa mga toxin ang aton nga baybayon. Okay. Kay ina, kung wala kita sang amo ning mga Pamaagi. Mga pamaagi, it's either ang kuwan, ang hindi naton mapagwa sa aton probinsya ang aton na seafood product, kag dal-on sa Manila, kay gina-regulate man na sang kuwan, sang national government. So, nagasubmit kita sang kuwan sina, sang report. Yes, monitoring report. Every kuwan, every month, every week, gina-conduct niya. Ang tanan nga mga kuwan, na coastal area, ginakuhaan na sang sample. Gani makita naton kung may ara sa sang traces sang harmful algal bloom nga ginatawag naton na red tide. Red tide nga. So, ang tanan siya, pati ang paghinason, ang tubig, itan-aw naton na, gani makuha naton na libre ang tanan naton. So, gani, bag-o man lang kuwan, magtaas ang toxicity sang aton baybayon or ang aton mga seafoods, makahatagan na sang warning. Sang warning, yes, oo. This is very important, sir, no? Kay siyempre, ang aton nga mga konsumidores, mga nagapamati, of course, nagabakal na sila sang isda, sang pakinhason. So, nami gid nga may amo kita sini nga function sa opisina because ma-forewarn sila or matagaan sila dayon sang warning before pa magalala ang sitwasyon nga may mahilo na, no? So, very good gid na, sir, nga function ang ginaobra ninyo. So, going back, sir, sa enforcement sa aton nga mga laws regarding sa protection sa aton sa mga baybayon naton nga mga areas, coastal areas. Ano, sir, ang ginahatag naton nga train? May gina-ano bala kita, sir? May gina-conduct kita nga regular nga training or refresher sa aton mga bantay dagat para nga maka-ano sila, maka-perform well sila sa ilang obra? Yes, every year nagahatag kita sang refresher course para sa mga existing na bantay dagat. Kag nagahatag man kita sang kuwan, sang deputation training para sa mga bag-o. So, bag-o na sila ma-deputize sang mga mayor, kag mahimo sila na bantay dagat, dapat makapasar anay sila sa training na gina-conduct sa aton opisina. Ah, okay. So, kay may, balo kasi may isa ko kakilala, no, nga, ano ni siya, inang former siya nga seaman. Gusto siya nga, ang iya bala nga knowledge sa dagat, gusto niya ni-apply sa iya nga locality. So, mamangkot siya kung paano kuno mangin membro sang bantay dagat. Ano nga proseso kuno, sir? Paano ka makasulod dira? Kay very passionate gid siya nga gusto niya makabulig sa aton sa ano na. So, ano ang kinaandan nga ginaobra sa isa ka tawo nga interesado magsulod sa sina nga Pwede siya makig-angot sa mga mayor, kag mag-volunteer siya na kuwan siya na, ma-entra man siya na Entra siya, bantay dagat. Yes. So, basta mabatunon gani sang mayor, alam mo, mayor ang gabuot sina kung sino pasudlon niya, kay ang poder sang mayor, amo niya ginapahulam niya sa bantay dagat, gani mag-exercise ang power. So, siya kita nagapili sina. Pag exclusive niya na poder sang mayor, hindi niya pwede na ang iban ang Mahimo, okay. Mahimo sina. So, mga, kasi nga, gani, kung makakuha na gani ang mayor, may ara na siya sang grupo na, nagakaigo na grupo na luyag niya ma-training. So, Contact na sa office. Ma-contact sa aton office, gani mag-conduct sang training. Yes, okay. So, kay kadamo man subong sa nagapamati nga, amo na bala, sir, sa proseso. Anyway, going back, sir, sa aton bala sa pag-monitor sa mga baybayon. So, usually, sir, sa aton nga eksperyensya, sa madugay na naton nga eksperyensya diri sa office, usually, sir, ano nagakatuhaw ang red tide nga mga binulan sang tuig? Ano na siya? Usually, Sa una, pwede naton kita makahambal na ang mga amo ning tiyempo, Amo ning mga tiyempo na, oo, magwa ang red tide. Pero subong, kay ginhambal naton, may climate change kuno. So, makita na, ma-experience na naton na anytime gainit, nalawig, anytime nga bisan tig-ilinit, daw tig-ulan. Daw tig-ulan. So, hindi na kita maka-pinpoint subong nga makahambal na amo ning season sang tuig ya, delikado na magwa ang ulan. But normally, nagatuhaw ni ang kuan, ang red tide pagkatapos sang long dry season. Okay. Long dry season. Pagkatapos sina, naga-transition na siya, nagaulan-ulan, nasugod na ulan-ulan. Dira na naga-develop kung may ara gid man, kung makuan gid man, Maka-study man siya, makuan siya, ma-bloom na na siya. Bloom, okay. So, kung magsige-sige na siya, that's the time na makatipon siya sang nakakaigo na hinuon ng toxin, kag ma-contaminate niya ang atong mga kuan, mga pagkaon sa baybayon. Yes. Usually, sir, if there is an occurrence nga mga amo na, ano usually ang aton, aside from monitoring, may mga ano ta, may mga preventive measures, of course, no? At the same time, ano gid bala, sir, ang ginaobra sina kung may ara na sa sang malawig na abi? For example lang, no? Wala na teli, wala kami hambal nga may ara sa mga sitwasyon. Amo na, kita nag-ano lang, nag-discuss lang sa mga posible nga sitwasyon. Normally, kung may red tide, hindi naton siya punggan. Okay. Yes. Ang mahimo lang naton, na that's why may ara kita sang monitoring. Kay ang aton monitoring, amo ni ang ginatawag naton na early warning device. Yes, oo. So, basta gani makuan pa, nubo pa lang ang numero, o nubo pa lang ang toxin sa baybayon, maka-forewarn na kita dayon. So, ang mga mayor sina o ang gobernador, mapagawa na siya sang executive order na it's either ma-warning siya sa tanan ng mga mangingisda kag sa tanan ng mga consumer sang ato na kuan na mga shells, mga shells kag mga seafood, Seafoods, yes. na maghagan-hagan sila konsumo sa mga amo ning klaseng pagkaon. Okay. Pero kung nagtaas na gid kag nagsulod na gid sa mga mataas na Mga taas na kuwan, level. Sila nga level, gina-quarantine na gid niya. Okay. Hindi na kita pwede magpadala sa amo ning klaseng seafood sa Manila. So, sa market, ginabawal na gid na. So, misan ang pagdakop sina, ang pagtipon sa mga shell pieces, ginabawal na gid na. So, amo lang ni mahimo ta. And at the same time, kung may ara sa amo na yan, ang local government yun, makaplano man sa ayuda para sa mga apektado. Wala man ang pinakaimportante, sir, no? So, ginatagaan usually, pareho sang nagligad, nag-positive ang Bacolod, gintagaan nila sang, kuwan, sang assistance ang mga fisherfolks na kuwan, na apektado. Apektado, yes. So, amo lang na mahimo naton. Hindi man na siya magdugay kung makuwan man, amat-amat manubo naman siya. Okay. So, until such time na libre naman siya, kay regular man ang aton monitoring, mabal-an naton kung naganubo na siya. So, ay, i-allow naman liwat ang pagdakop sa mga So, meaning to say, by nature, ga-heal na siya on its own niya ang ano ng dagat. Kay actually, ang kuwan siya, daw, kuwan siya, daw living organism man sa. Yes, yes, oo. So, Nagadamo ang iya populasyon, tapos naga-die down. Sa amo, tapos mga amat-amat, ma-die down man sa. Okay. So, amo na gani nga cycle. So, anyway, sir, sa aton subong nga eksperyensya diri sa Negros, may mga sa going back naman sa mga aton man, sir, mga dispersal program nato, no? So, I heard nga we have this new, sa ano naman, sa grupo sa aton nga mga shellfish na raisers or growers naton. About, sir, may bag-o ta subong nga kuan, ang diwal bala, sir, how, ano na siya ka potential nga produkto naman diri sa Negros subong? Actually, ang diwal, dugay na na siya nadula sa Negros. Sang 2007, nagpagwa kita sang, ang probinsya nag-launch sang project. Nagkuha kita sang mga seedlings sang diwal sa Roxas. Sa Roxas, okay. Kag gin-receive nato na sa baybayon diri sa Central Negros. Halin diya sa Bago, pakadto sa Binalbagan. So, nag-receive kita na. So, after that, a year after, nagtuhaw na. Nagwa ang, kuwan, amo nang the first time naman liwat na nagwa ang diwal. So, ina niya, nakita na niya sang, kuwan na, ang ginguan sila halin sa Pulupandan hasta sa Pontevedra. So, ang unfortunately, dito sa iba ng mga gintamnanan, wala nabuhi ang diwal. Okay, okay. So, But since nagin-abusan naman nila ang dalom sang dagat, may nag-operate naman mga commercial fishing, ang pilir, nalabugay naman ang dalom. So, pila naman ka tuig siya nadula. Nadula, okay. But still, ang mga kuwan, may mga nabilin na mga Nabinhi, oo. Nabinhi. Padayon siya na, kay kada banwa sina iya, may na-establish sila na fishery reserve. Okay, Na dira iya, hindi mo pwede matandog. Yes. So, ara lang masaya, hindi lang sila kapadamo na commercial abi sang pareha sa matabo subong. But since na ang may mga banwa gihapon nagapabilin na istrikto sa pag-regulate sa ila nga baybayon, nagagwa na siya from time to time. So, pareho sa natabo sa Dulid subong, nagwa naman siya. Okay, very good, no? Inaya, ang pagguwa niya, suppose, pwede na na magsugod sa kung anong Pontevedra, sa kung Pandan, depende na during ang kwan sang water flow, during the time na nagaproduce ang itlog o sang spots, ang amo nang shell. Shell. So kung ang kuryente abi halin sa Pulupandan, nagguwa ang ila na kuan na itlog. Oo, no. So, ano na sa may Hinigaran, so malapit niya bisan Hinigaran ang kuan niya. So, gintanom siya sang tubig mismo. Kaya na, pag ang shellfishes, kung mangitlog na siya, ang tawag sila spots, ang mga siblings na bala. Galutaw na siya, nag-floating. Ah, okay. So, anuro na siya sa tubig. Sa tubig. So, ang iya na pag-bloom sina iya, depende na iya kung diin ang dalon siya sa kuryente. Buras gani magsugod na tig-a o mag-develop ang iya shell. Shell. Gabug-at na siya. Bug-at kasi madagdag na siya. Ah, okay. So, subong niya, amo na sa Dulid ng, subong niya, kamahal sang wala kay kadalagko siya. Yes, oo, tag 400, sir, ang kilo nakita naton sa pag-establish naton sa nga kadiwa ni Anit kita sa Lago, no? So, kadamo dito sang May kuwan lang kami da, na part, supposedly, sa original namo na plan, na i-develop ang post-harvest. Yes, nga aspect, yes, oo. Na i-process siya, but luyag lang naton tani na pag-harvest siya na makatiner sa market. Sa dutay, oo. Dutay. Pares bala sang scallop, kung makita naton scallop, makuha naton niya, na-process na siya, naputos, nakakas na ang isa niya ka shell, tapos na pwede mo siya ma-freezer. Ma-vacuum mo, yeah. Oh, so, ikaw na, may ara kami nasuguran na, kani way ito nadayon sa nagligad, luyag namon i-revive subong, kay nakita namon na. Kay gani, hindi mo na nagadali ang ato na fisher folks na ibaligya. Kay the more na kung nagadamo ang kwan, ang number sang diwal sa nakuha nila ya, since na perishable na siya, mabarato na siya. Yes, yes, oo. So kung amo nang makuha naton niya, at least ma-maintain naton. Basi magnubo-nubo sa more attractive na presyo. Pero makuha na siya, kag hindi na problemahon kay matinlo na. Yes, yes, sir. Kay sa ato nakita ang challenging nga part na ang pagtinlo, no? So, siguro, ano, sa i-integrate gid nato na sa aton nga mga growers nga sila gid kay balo sila nga magtudlo sa manugbakal or otherwise ma-process na na siya nga daan nakakas ang iyang higko nga ready to cook na for the consumers. Amo na luyag namo na ato. Luyag nato na i-introduce na sa market na pagbakal nila ya, ready to cook na. Yes, oo, nami na kay mo na yan. Wala na, hindi ko na makuha. Kay wala mo, very disappointing na sa isa ka consumer. Ang pagbakal mo niya, ang sabaw na higupon mo, may balas. Balas. So, amo na ang May balas, oo. Another thing to consider sa aton nga programa sa dispersal naman, no? So, kabalo kita nga ang aton nga mga farmers, no? Gusto din nila nga magkaroon sang dutay nga backyard nga fish pond sa ilang nga mga area. So, paano sila, sin-o, sir, ang pwede nga maka-request? Kag paano kita maka-request sa opisina kung gusto naton nga magkaroon sang fish pond or mga tilapia supply sa aton abi nga community or sa panimalay? Depende na siya sa kwan. Kaya kita ya, ang OPA, may ara na sa mga assign na mga technician sa kada banwa. So, pwede siya magpaagi sang request sa mga aton mga technician, or pwede man siya kahimo sang request niya dito mismo sa opisina. Letter, yes, oo. So, pagkatapos, i-schedule lang na yan kung available na, para i-schedule kung saan nila makuha. Pag tudluan na pag-abot dito, tagaan na yan sang on-site na training kung paano niya palako, kung paano pag-culture, pagbantay sa amo nang Yes, so, pag in-evaluate nato na, sir, ang before na tagaan sa fingerling, tapos gina-training. So, para gali sa aton mga manugpalamati nga interesado, no, pwede kamo maghimo sang sulat, i-address nyo lang sa aton nga provincial agriculturist, Dr. Edmundo Raul Y. Causing, Provincial Agriculturist, Office of the Provincial Agriculturist, Bacolod City. Kag dal-on niyo sa office ang inyo nga letter, kag ibutang niyo didto nga gusto niyo sang fingerlings, kag butangan niyo please ang inyo nga contact number para nga mahapos namon kamo kontakon kung in kaso ma-ready na ang aton nga Fisheries Division to conduct sang validation, no? Evaluation sa inyong fish pond kung ready na sila for ano na, for hosting na sa, for stocking na sa aton nga tilapia. So far sa ano subong ang ginatutukan ninyo sa opisina, kung ano ang programa subong ang daw may ara siya urgency to implement? Well, wala man kami sang ginapa-kuan nga mga kung ano ang Regular programs, yes. Tanan yung mga regular program. Bala mo sa fisheries siya, halos tanan niya priority mo. Yes. So, hindi ka pwede magpabaya sa fish production. Dapat dungan sila, sir, no? Dapat dungan siya. Ang pinakabudlay lang gani, parte sa fisheries siya na ginatapuhan sa probinsya, ang pag-develop naton sang fish production diri sa coastal area. Yes. Naman, Kay wild ang ato na kuwan sila nga, ang hindi pareha sang aquaculture na pwede ka stock sa mga isda, tapos i-harvest. Diri ya, indirect ang atong intervention. Kaya lang, kay uhon mo anay ang baybay, himuon mo anay na mas livable Yes. ang ato na baybayon, gani magdamo ang isda. So that's why, amo lang gani, amo lang nang pag mahambal kita na may potensyal na makadako sang mas damo-damo ang ato na mangingisda. Hindi niya pwede na parehas ang kuwan na, hambalon mo lang na kung tagaan mo sila sang net. Control mo yun, oo. Tagaan mo sila sang net, tagaan mo sila sang baskog na, dalagko na sakayan, gani makalang, mas makuha niya, mas madugang niya sa pressure sa ato na pangisdaan. Yes. So, dapat, ang ako niya, may makuha ka na isang conservation and protection. Yes, oo. That's why may ara kita sang law enforcement. Tapos conservation, amo na mga marine protected area. Tapos pagbantay sa atong baybayon, mag-ayo pa gid ang ato na ecosystem sa atong baybayon. Gani makaproduce kita sang Damo nga, kuwan, sang damo nga isda. Sa habitat nga nami sa mga isda. So, when it comes naman, sir, sa protection, ano na, sa aton nga mga coastal areas, ano nga mga activities, like, for example, like, ka-tie up kita, sir, sa LGU to do planting sang mangrove, ano na, sa coastal areas? Paano naton sila, sir, gina-encourage to do these things? Actually, ang kuwan, ang mangrove planting or mangrove reforestation, although naara na sa mandate sa agriculture, sa probinsya, ang naga-implement sila ang PEMO. Ang PEMO, yes. Oh, But partnership na. May kuwan man na nagakuwan kami mag-encourage sa ila na implement as part sa ato na program. Pero ang pag-abot sa actual na mangrove reforestation, pag-establish ang nursery, ang PEMO nagabulig sa ila. Ah, okay. So, kuwan sila. Okay. So, ginatamya naman nga ang atong galing partner din sa programa, no? Ang Provincial Environment Management Office, no? So, partnership naton ini kay syempre ang tanan-tanan nga opisina sa probinsya, sa Kapitolyo, no, nagabinuligay na sila para gid nga maka-deliver kami sa inyo sang nami gid nga serbisyo. So, time check naton na subong, ano nang aton nga oras dira? Okay. So, sir, any message pa gid sa aton mga listeners subong before naton matapos ang aton nga hinun-anon sa imo sa Fisheries Division? Isa lang makuha sa, ano, kung ang basta gani ang problema nato sa baybayon, hindi kamo karekta na magpalapit sa office sang provincial agriculturist or makadto kamo sa Fisheries Division sa amo nang opisina, gani makaresponde kami kung ano mga kailangan sa ato nga baybayon. So, thank you very much sa imo, sir, nga tiyempo diri sa paghatag sang mga impormasyon naman parte sa aton sa Fisheries nga Division. So, sa inyong mga kamot, nagasandig ang kadalagan sa agrikultura. Ini ang inyong alagad, Lucila Perartilla. Madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati, kag magakit-anay naman kita sa dason nga semana. Abanse, Negrense. Aksyon Radio!